Ang programa po natin sa gabing ito ay The Memories That Never Fade. Ang tigulo sa ating istorya sa gabi nga ini, Barumbado. Dear GB, maayong gabi sa imo at sa tanan mo nga tagpalamati sa sini nga kagabihon. Nag-try man ako nga magsulat sa imo programa para makuhaan gid sa maayong election ilabi na gid sa aton nga mga kabataan subo nga panahon. Tawgalang ako sa pangalan nga Jack. Nag-star sa isa ka lugar sa Negros Occidental. Pangaduwa ako sa pito nga magpuluto, GB. I do not know kung tuod ini ang hambal nila nga the second son or daughter is always a black sheep in the family. Sugdan ko ang akon istorya sa mga magagmay pa kami, GB. Bangod nga tuman gid sa amon kapigado, ginatray na kami ni Pap ni tatay kag nanay nga mag-obra sa uma. At the age of 8 years old, natun-an namon nga magpasan sa mga mabugat nga mga bagay. Managob sang dalagko nga mga galon, kag mangahoy sa kalasangan, kag manghilamon sa amon uma. Panguma ang palangabuhian sang akon ginikanan, GB. Naga-star kami sa malayo sa syudad. Kag hindi pa uso ang gadget sang amon nga tiyempo. Wala gani kami kuryente, TV, ref kag iban pa nga mga gamit sa balay. Kung nagalantaw kami sang TV sa iban nga balay, naagyan niyamon nga masiraduhan sang bintana o masiraduhan sang pirtahan. Ambot, GB, mahambal ko nga daw kadalok sang amon tupad balay. Kay bisan TV, bisan sa guwa lang kami, haluson nila kami mapalantaw. Tanging radyo lang gid ang amon ang may ara kami, GB, sa tungatan. Ginaagawan pa namon nga apat, tungod lain-lain ang amon paborito nga istasyon nga ginapamatian ka drama. Kagtungod 1 year lang ang agwat namon sa isa kag isa, unlike sa duwa namon kamangkod nga mga magagmay pa sida. Usually, GB, alas 4 sang kaagahon, ginapabugtaw na kami ni mama, ni nanay kag tatay para magpreparar sang amon kaugalingon pagkadto sa uma kun wala klase. Alas 6 pa lang sang aas pa lang ara na kami sa uma nga panghilamon. I can't say that I didn't like it. Hindi ko gusto sang amon kabuhi sa dunga time, GB. Gusto ko lang maghampang kag maglagaw upod sang akon mga barkada. Sa tagsa kaaga nga ginagaan kami ni tatay sang tuka nga hilamunan namon nga apat sa kamaisan. Pauna-una kami tapos, GB. Kagkunstin o makauna tapos, pwede na makapauli sa balay kag makakaon sang pamahaw. Bangod ka mga pisan sang akon magulang kag duha ko kamangkod nga mga babae, dasig sila ya makatapos, GB. Una-una, ginabantayan kami ni tatay kung nagapanghilamon gitman kami sa uma. Apang kung maghalina si tatay para magpakaon sa amon karabaw kag baka, dali-dali man ko nga nagapalagyo sa area nga kinapanghilamunan na. Kag magkadto ako dayon sa barkada ko. Amo ako sina kasutil nga bata sa dito
bangod nga mga babuot ang akon mga utod, ginabuligan nila hilamon ang area nga natatuka sa akon para hindi ako mabakulan sa akon ginikanan, GB. Halos kada adlaw, amo na ang akon routine. Manghilamon kami din kung makahali na si tatay, amo man ang pagpalagyo ko. Mahambal ko nga katuntugid sa akon nga bata sang una. Ambot GB ah, ginadisiplina man kami nila nga hindi mag-amusina. Pero dawala lang ya sa bungog ko nga patihon ang akon nga mga kinikanan. Sang isa kaaga, wala ako magdahom GB nga nagbalik si tatay sa area nga ginahilamunan namon. Kag dito nahibaluan niya ang akon ginahimo nga wala kuya gali kapag hilamon kundi nagalagaw kag hampang ako sa mga barkada ko. Ambot GB ah, naadik gid ako sadto kapaaway sang damang kag pitik-pitik sang lastiko kag panaksi. O, sino na kaagi dira? Sino ka naka-experience sa inyo sang paaway kadamang pitik-pitik sang lastiko kag panaksi? O. Hapon na kag nagapauli ako sa banay. Ay nalingaw naman ako sa paaway kadamang kag taxi GP. Sang malapit na ako sa banay, ara na si tatay gabantay sa puwertahan kag may dala-dala nga parakot. Ginpamangkot niya ako kung diin ako naghalin. Ang hambal ko, tay, nang hilamon ako tuyagin tapos kugid ang akon nga tuka. Ang sabat naman ni tatay, hindi mo ako gani pagbutigan ha? Dito ako halin kaginas ang aga? Apang wala ka dito. Dayon niya hanos ang pahal sa akon, GB. Hambal ko, agoy tay, kasakit, husto nay na. May pagkapintas ni tatay ko, GB. Dasig siya magpatupa sang iya mga kamot sa amon. Amo nga nahadlok gid ang iban ko nga mga utod sa iya. Nahadlok man ako mabakulan, GB. Apang ambot nga daw hindi ko gid ma-resist ang akon pagkalagawan kag pagpasaway sa ina. Kun mangahoy naman kami sa kagulangan, nagapangita ako sang pamaagi nga hindi ako makaupod sa ila pagpangahoy. Kun managub naman, gatahaponan ako balik sa balay kay nagahapit pa ako sa akon mga mabarkada kag maghampang. Amo na lang ang ugtas ni nanay sa akon, GP. Pirmi man nagahibi ang mga utod ko sa akon, ilabi na gid ang mga manggod ko nga babae, kay kun indi sila magpati sa ginasugod ko, ginasumbag ko sila nga duha, even gabato ako sa akon nga utod nga lalaki nga ahead sa akon isa ka tuig. Tam-an gid kabuli sa akon, GP. Siguro kung papiliin sila, kag ang sila nanay, kag ang mga utod ko, mas piliin nila nga wala na lang ako sa ina. Pirmi man kami ginalaygayan ni nanay kag tatay nga hindi kami magtinungol or magpasaway. Apang daw nagalusot lang sa ikaduha ko nga dulungan ang ginahambal nila sa akon. Sang isa sina aaga, nagapakadugid ako sa eskwilahan. Sang natripan ko nga sumpagon ang isa ko ka-classmates, GV. Wala gid ako nagdahom nga magdugo ang iyang ilong sa natabo nga. Gani amo naman ang kaugot sang maestra ko. Insilutan niya ako paluhod sa initan nga nagadupang kag may libro sa pihak kag pihak ko nga mga kamot. Naghinulsol man ako sa nahimo ko kag nangayo sorry.
Ginbatas ko ang kasingkal kainit sa tunga sang field sang amon nga eskwilahan. Kag nagapalangurog na ako sang kakapoy kag ang mga kamot ko kagtugod. Makalipas ang 30 minutos, kag bago ako ginpasulod sa amon nga eskwit sa amon nga room GB. Pero sa baylo nga makuya ako sa ginhimo ko, ah, dawaay lang ya sa akon. Ginakadlawan ko lang ang natabo sa akon ya GB. Dawaay gid ako sang maayo nga nadulot sa akon nga ginikanat. Kundi puro lang kahuyanan, kay permi lang sila tatay kag nanay ginapatawag sa principal's office. Apang sa wakas nakagraduate kidman ako sa elementary at GP. Nagpadayon ako sa high school, nagdiriman at sugod nga nagtuon ako mag-isip. Nagsugod-sugod ako suyop sang sigarilyo, nagsugod-sugod inom upod sa bago ko nga nakilala ng mga barkada. Wala ko ka wala kabalos ni nanay kag tatay sang ginahimo ko. Always ako ga-absent sa klase, kag magkadto kami sa boarding houses sang barkada, kag mag-inom kag suyop sang sigarilyo. Mga allowance namon sa school ang amon nga ginabakal GV. Wala gid ako pakialam sa dunga tingon. Nga akon ginikanan, nagabira-bira ubra sa uma, nagapatial sa init para lang makaiskwila kami nga ano. Basta ako ya kalipay lang ya napatyagan ko. Always man nagkabit-kabit ang grades ko sa 75 every time magsira klase. But I really don't care, GV. Sang nagtungtong na ako sa third year high school, nagdugang pagid ang kabugoy ko. Nagsugod na ako pangayaw lagaw sa iban nga lugar nga malayo sa amon barangay. Dito po una natilawan ang ginahambal nila nga droga. Yes, GV. At the age of 15 years old, nakatilaw na ako sang droga. My life changes so much. Tuman na ka sa akon kapintas sa balay. Pati mga manghud ko, kinapang-away ko perni. Permi man kami nagasumbaganay sang magulang ko nga lalaki, GP. Kagwala ko nagapat ginapati si mama kung ginasugo niya ako. Nakita ko sa mga mata ni mama kung ano kasubo sa mga panahon nga ato, kung ano siya kasubo sa mga panahon nga ato. Kag si Papa Permin niya ako ginabakol, may bis nga ginasulod niya ako sa sako, apang lawig na ang isa ka semana, kag magpakabuot ako. Wala ko natapos ang third year ko, kag naguntat ako sa pag-isip. Tumanggid nga kasubo ang nabatyagan ni nanay, nanay man mama nanay, sa dunga tion GV. Naluoy man ako sa iya, apang way nga hindi ko mapunggan ang kaugalingon ko. Since nga wala na ako sa eskwilahan, ginadala na ako ni tatay sa uma, kag ginapabulig sa iya panghinamon, kag pang-aral. I can't stand GV. Tuman kabudlay gali mag-ubra sa uma. Apang daw maayo man nga nakauntat ako kay naghagan-hagan man ang pag-upod-upod ko sa akon barkada. Kay permi na ako sa umasan. Makalipas ang isa katuig, I asked tatay kag nanay, nga kung pwede ako makapadayon sa akon pag-eskwela sa fourth year. Kagnyan, ipasugtan nila ako, GP. I enrolled sa third year. I enrolled sa third year ni Watt since wala ko natapos. Dito ko nahibaluan nga may ginatago kali ako nga mga talento sa akon kaugalingon.
I started joining sa mga dance competition, taekwondo for self-defense, and I started focusing sa akon nga pag-eskwela. Amo na lang ang kalipay ni mama ni Nanay GV, ay every time nga mag-sign na siya sa amon report card, all of my grades are on 80 to 89. Wow! First time in my life, GV, na makaangkon ako sa mga matag-as na mga grad. Since nakita ko nga maayo ang resulta, I kept pressing on what I am doing. But still, nagasigarilyo man ako gihapon, kag-isa nagatagay. Nakagraduate ako sa high school, GV, and my parents decided to send me to college in Bacolod. Year 2002, kag nagpa-enroll ako sa kolehiyo sa Bacolod. I took a two-year course kay hindi pagit kaya sang akon ginikanan nga magbuha ako sang 4 years. Kagipili ko man siya para madasig ako makatapos ang plano ko, GV, nga makabulig sa ilan ni nanay kag tatay. Malayo ang amon lugar sa Bacolod, nasa 6 to 8 hours pa ang biyahe, gani in paboard ako nila nanay, dito upod man sang isa ko kami. Tuma na lang ang ila kalipay ni nanay kag tatay, nga may bata na sila nga nagkulihiyo. Since ang akon nga magulang nagtrabaho sa syudad, kag ang isa ko kamangkod nga babae para makabulig sa amon kag sa pag-eskwela ko. Wala agid ako magdahom, GB, nga ang pagpalayo ko sa akon ginikanan ang magpalugmok man sa akon nga kapuli. First few months ang amon klase, nagasulod pa ako apang sang naglipas ang isa ka tuig, may nakilala naman ako nga mga barkada nga sobra pagid kabisyador sang nasudlan ko before. Inalay gayan ako sang upod ko nga hindi na magpadala-dala sa ila apang dawala lang sa akon paminsaron. Nadulaan naman ako gana sa pagtuon, GV, and I started cutting classes para makainom lang pag makasuyok sang marijuana. My life was just a mess. Dawala na ako padulngan. Wala agid inalungong sila ni nanay kag tatay nga ang allowance nga ginapadala nila sa akon inbakal ko marijuana kag ilim nun kag ginalagaw sa mga mall sa Bacolod. I started going out with some girls man nga nakikilala ko sa bars. Daw masiling ko nga wala nagid sang pulos ang kabuhi ko sa dito nga tinimuan. On the other hand, naamat-amat ni tatay kag nanay pamaligya ang amon kadutaan para lang ipadala nga allowance sa akon, GP. And they are so happy that time nga malapit na ako makagraduate. And one day, sang lapit na ang amon graduation, nagpadala ako sang sulat kay tatay nga pangayo sang 15K para sa akon nga project kag sa iban nga galastuhon sa eskwelahan. Sadto nga time, GV, ang 15K madako na nga kantidad. Amo na lang ang salasala nila nga pangita sang hulaman. Apang wala gid sang isa nga mapahulam sa ila, ay nakita sang mga tao nga wala sila ikasara nga ibayad. No choice sila nanay. Ginbaligya niya ang only karabaw nga nabilin kag ginagamit ni tatay sa pag-arado sa amon na uma. While wala sila nakahibalo nga naglulong na ako sa bisyo, GP, wala na ako nagatulog sa amon boarding house at dumatime
since wala naman ako nag-eeskwela. Pagkabaton ko sang kwarta, gilayon ako nga naglagaw sa malls upod sang akon nga GF nga nakilala ko lang sa isa ka bar. Upag upod sang akon nga mga barkada, nagpinagusto kami inom, sigarwilyo, pagsuyop sang marijuana GP. Nagabot ang akon nga graduation, tumanggid nga kalipay ang nabatyagan sang akon ginikanan nga sa wakas, makagraduate na ang bata nila. Dali-dali nga ginkadtuan sang akon ginikanan ang amigo ko. Ang ginikanan sang amigo ko. Kung ano daw ang ilang sakyan pakadto sa Bacolod para maka-attend sang amon graduation. Apang amuna lang ang ilang kakibot pagtuman nga kasubo sang nahibaluan nila nga indi gali ako makagraduate sa dunga adlaw. Kinsugid sang akon amigo sa ila nga wala na ako nagasulod sa klase madugay na nga tinion. Tuman na lang ang hilipion ni nanay kagkaakig ni tatay sang nahibaluan nila ang balita. Wala sila dayon nakapabakulod. Wala sila nakadayon magpabakulod, GP. Bangod sa akon kahadlok, wala na ako nagpuli-puli sa amon nga lugar. I stayed in Bacolod upod sa akon nga uyab-uyab pag mga barkada ko. Mga barkada ko man nga nag-rebuildi sa ila ginikanan. Nangita kami sa isa ka-abandoned building nga pwede namon maistaran GV. Wala kami sa mga obra, wala kami sa tarong nga pagkaon. Dito ko na-experience ang tuman nga kabudlay sa kabuhi. Nagniwang ako katama nga daw kalansay na lang ang lawas ko. Kisa nagasuyop lang kami sa rugby para nga hindi kami dali-dali magutong GV. Kisa nagapanguha kami sa pagkaon sa mga nag-display nga manugbaligya sa karsada. And most of the time, nagapangukay kami sang pagkaon sa basurahan para may kaunon na. Naagyan kuman magbaligya sang akon nga dugo para inubakal sang pagkaon pag masuportahan ang akon nga bisyo nga inom, sugal at sigarilyo. Apang sang ikaduha ko na nga balik sa klinik, wala na ako nila makuhaan tungod hindi na healthy ang lawas ko sa dito. Tamanggit sa amon kabugoy sa dunga panahon, GB, pirmi kami makakita sang away, ilabinagit sa amon isigkapariho nga pamatanon. Bangod by territory kami. Once nga maglagpas kagani sa isa, sang isa, ang isa kagrupo sa territory namon, ginabato dayon namon kaginabakol hasta nga madudla sila. Sang isa sa duka adlaw GP, nagtabuay ang amon grupo kag ang pihak man nga grupo. Nagrampol kami kag bangod may daladala kami nga mga konsilyo. Nahandusan ko ang isa sa mga kontra namon. Naigo siya sa may kilid na yon, GV. Kag nakita ko nga may dugo nga nag-agas sa lawas niya. Dito ako na marasmasan kag nahadlok nga base makapatay ako sang tao kag mapriso. Gilayon kami nga nagpalagyo, maayo na lang kag daplis lang ang igo sang iya, asa iya, kag nabalitaan ko nga buhi siya. I slowly realized, GV, nga hindi amo ini nga kabuhi ang gusto ko. I started looking back home. I started realizing nga maski ano kabudlay sa balay namon,
apang may nagapalangga sa akon nga pamilya. Una ko nadumduman si nanay na siya langgin ang tawo nga nagapakigbato sa akon pirmi. Nga kuntani, ginpati ko lang siya kaginsunod ang mga hampal nila sa akon sangkuna. Siguro, wala ako nag-amusinig. Then one morning, GV, I decided going back home. Hambal ko, batunon ko ang tanan nga ihambal nila nanay kagtatay sa akon. Kagmangayo ako sang patawad sa tanan ko nga nahimo sa ina. Pagbukdaw ko sa kaagahon, gilayon ko nga nagpalagyo sa amon nga grupo. Wala na ako naglisensya sa ila, bangod na hadlok ako nga basdi pat yun ila ako. Sa matuod-tuod lang, GB, wala gid ako maski piso, peso sa tunga time. So I decided to walk going home. Malayo ang bakulod sa amon nga lugar, GB. Kung sa salakyan, it will take 7 hours para makalabot sa amon. Tumangid ang akon kakapoy, bangod wala ako may kinanaan sa sulod sang duwa kaadlaw. Sobra man duwa ka oras ang akon nga ginlakat, apang indi ko na kaya, GB. Nagapalang dulom na gid ang akon mga mata, nagwala na ako sang kusog para magtikang pa. Natumba ako sa tunga time, kag nabatyagan ko na daw may nagsakwat sa akon. Sang pagkabugtaw ko, ara na ako sa sulod sang salakyan. Tuma na lang ang akon kalipay, sang makita ko ang mga tao na familiar gid sa akon. Yes, GB. Ang tao nga nakakita sa akon, naga-star man sa akon na lugar. Papuli na sila sadto halin sa pagpangumbra sa bakulod para inubaligya nila sang nakita nila ako nga nagalakat sa dalan kag daw matumba. Gani nga gilayon nila ako ginkaduan kag ginbulikan. Nakaabot kami sa amon nga lugar, GP. Kagindala nila ako sa balay. Amo na lang ang pagkuba-kuba sang akon nga dughan. Kag nahadlok gid ako nga base bakulon or kung ano man ang mahimo ni tatay sa akon. Apang sang layo pa lang ako, kag na-realize nila nga ako ang nagapadulong, dali-dali nga nagdalagan si nanay, kag ginhapos niya ako sang tuman git kahugot, GV. My father did the same. Nabuslan sang kasubo, kalipay, kagpaginulsul kang kagtuman nga kaluoy, sang makita ko si nanay nga tam-an na sa iya kaniwa. Nag-istoryahanay kami tanan upod sang akon mga utod, GV. Kasadyagit sa amon sadto nga tinikon. Amo na lang ang pagpangayo ko sang patawad sa ila tanan. Ila binagid sa ila nanay kag tatay, GV. Tuman gid ang akon panginulsol nga sadto nga tingon, apang sa pihak sang tanan, wala gid ako may nabatian nga pagbasol or kaakig halin sa kay nanay kay tatay. Instead, ang hampal nila sa akon, kalimtan na naton ato anak, importante, nakabalik ka na sa akon. Gintinguhaan ko nga mag-upon ang akon kaugalingon, GV, para sa akon kag sa ginikanan ko. Pero hindi mahapos ang pagbiya sang nakasanayan ko na nga himuon. Ginapangita sang akon nga lawas ang pagsuyop sang rugby kag marijuana
my time nga nagakurog ang ako, GV, kag nagapalamugnaw, apang dakugid ang akon pagpasalamat kay ara ang Ginoo kag akon ginikanan nga nagasuporta sa akon. Mga tinuig pa ang nakalipas, kag daw nahagan-haga na ang ginabatyag. That time, I went back to Bacolod to find a job. I started working as a normal person, kag dito ko nakilala ang napangasawang Subong. Sa Subong, may tatlo na kami ka mga kabataan, isa sa kolehiyo, kag duha sa high school. Malipayon kami nga nagaupod-upod sa pinalangga o sa kabuhi, kag ginapangamuyo kagid sa pirme sa Ginoo nga indi sila magsunod sa akon inagyachipi. Ang akon lang mabilin kag mahambal sa mga kabataan Subong, pamatii kag tumanon gid ninyo kung ano ang ginahambal sa inyo sang inyo ginikanan, kay sila nakahibalo kung ano ang makapaayo sa inyo. Kung mahimo pa lang, likawan ninyo ang pagbarkada sang hindi maayo ng mga tao, kay sila dako nga impluensya sa imo pagkatao. Ipaiway naton ang pagsulod sa mga bisyo, pagpaghimo sang kalautan, kay ini nagadulong sang kalaglagan. Diri na lang kutob ang akon sulat, GV, ang tagpadalag, Jack sang Bacolod City. Wow! Kanami isang istorya ni Jack, no? Siguro kadamo or kadamo sa aton sang makarelate sang iyang istorya, no? Indi gid man manami, no, sa aton yung kabataan sa buong, hindi gid manami nga magtuon kita sang bisyo. Kay wala gid siya nagadulot sang maayo sa aton nga buwas ng dami, no? Pilion man naton ang aton nga mga barkada nga ginaupdan. Tungod kay kun makaupod kita sa mga tawo or sa mga barkada nga wala sang pagialam sa ilang kaugalingon, amuman ina ang matabo sa aton. Grabe ang influence sang aton palibot, no? Sang aton peer, no? Peers, no? Prodigal son, yes. Grabe na sila mag-influence sa aton, no? Kung mahino-himo pa lang nga likawan naton ang mga tao nga magdala sa aton kalagdagan, himuunta mga kabataan, no? Para gid-ini sa inyo ang mensahe nga ini. Pag sa aton man ng mga ginikanan, no? We are very sorry nga sometimes nagapasakit kita sa ila or ginasakitan naton sila. Pinaagi sa aton nga pag-imo sang hindi maayo, pag pinaagi sa pag-indi pagpati sa ila nga mga ginalaykay sa aton. Okay, let's read your comments first, no? Sorry lang kid sa mga Tagalog kay Ilonggo ang aton nga kasaysayan sa sini nga gabi. Kinig lang ako. Okay, sis Diglaida. Good evening. Akoy, mura kami sa una. Gagmay pa. Pagunahon, gadali-dali og puli og maligo sa suba. Yes, kami man, no? Kalipayan namon sang una, no, sa mga bata pa kami nga maguna gani sa amon nga palayan, lapit lang ang suba. Nagadalagan kami nga nagapanti lang. Grade 5 na kami sadto, no? Nagadalagan kami sa suba nga nagapanti lang kag magdayon close mouth sa tubig. Yes. From Jessica Azodim Utnaba. Okay, sino pagit? Okay. Baba lang kita, sisi, ako'y magluto pa. Okay, sisi. Yes. Good evening, ma'am, from Lolita Dumala. Bisyo gid ang signal. Ahay. Hello, ma'am. Good evening, Junaira. Good eve po. Yes, Sir Roy Gitalaga, Sir Roy Jr.
Good evening nang. Wow, kaangayan. Melanie, thank you so much. Evening, Janice Jopalan. Hindi ko maintindihan. Yes, sorry sa mga Tagalog. Ahay, kaluoy man. Kaluoy man ka parents na. Yes, this is Hazel. Sobrang kaluoy kid sa iyang parents. Kaluoy man sa parents na, no? Jella Mercado, Mercom Magbanwa. Yes, kaluoy sa parents niya. Parang nakakalungkot ang kwento. Yes, Sissy Clydell, it's too sad, no? Good evening ng GB Blake na ko. It's okay, Joel Stayon Binagana. Ahay, daw mahibi ka man sa Anna story. Daw may pagka... Let's, naglumpat. Daw may pag... gugma. Ahay. Daw may pagka prodigal son. Yes, Sissy. Sissy, prodigal son. Very sad story ng GB from Mahilom Libron Babor. Yes, very sad kita tama. Ahay, grabe gituod ang gugma sang ginikanan. Yes, always willing gits nila magbaton sa ilang mga anak. Yes, that's true, no? Kaya ano, maski kita subong ang mga ano na may edad na, we are still looking back, no, sa aton ng mga ginikanan. Even me, no? The prodigal son, nami man kay nagbalikit sa iya, iloy kag amay. Yes, that's ano lang siya. No, inang ang nami lang sa story kay, nakabalik siya sa iya nga, ginikanan, and, naghinulsulgin siya sa 360, no? 360 nga maghinulsul. Wala na siya nagbalik sa iyang ambisyon. Okay. Kaluoy lang sa mga ginikanan nga nagahimakas, pero ang mga bata inabali wala lang. Ang bisyo amo ang gina-priority. From Mylian Sibugan Rivera. Hi po, Christina. Yes. Kami sa una, alas 8 pa lang, kahigda na sa higad ginahilamunan. Yes, tama. Kami alas 6. Alas 6, alas 7, ara naman kami sa umpa. Oh, ang sender man natin is 4 a.m. pa sila ginapabuktaw sa ila ginikanan para nga maghilamon. Good evening from Nang, from Carol Ann. Yes, Joylan Salcedo, taga Mulila. Yes, good evening sa inyo. No, Tani, kung may mga kabataan sa subong nga nagapamati or ila inimaview ang i-aton nga story, we hope nga mabasakan ini nila or magpamatian nila, no? No? Pag para sa aton ng mga kabataan, no? Ilabi na ginsubo nga nalulungka mo sa gadgets. Every time, every day, ara kita mo sa gadgets, no? Kadamo sa mga natun-an nyo, kadamo sa inyo matun-an nga hindi maayo sa gadgets, hagan-hagana ginin nyo ina, kay hindi gitina maayo sa inyo, no? Kung kisa kalaglagan, kasakitan, kagpagkawasak sa ating mga buhay ang maaaring mangyari sa atin. Congrats sa magiging winner. Alright, thank you so much guys for tuning in. Let's go to our question and answer portion. Sa wakas, no, may music tayo sa gabi ito. Alright? Okay. First question. Hapos-hapos di ang question ko. Pila ka mag-utod sila ni Jack? Pila ka mag-utod sila ni Jack? Go. Seven, tama ba? Hello, ma'am. Gachat sa'yo. Ma'am, sang una kagagmay pa sa inyo. Pero, sa inyo? From where ito? Sandali lang. Nelma Fabol Sulatorio. Ah, okay. Hello, ma'am. Hello, ma'am. Chat out. Shout out sa'yo, ma'am. Sang una kagagmay pa sa inyo. Pero subong sikat ka na. Hindi sikat. Sorry. Thank you so much, Nelma Fabol Sulatoria. Thank you. Hindi ah. Programa natin itong ining again create. Okay.
7 7 7 7 5 5 7 7 8 8 5 5 3. Okay, let's check. Wait, guys, ha? Okay, yes, tama. 7 is the correct answer. 7 is the correct answer. 4, sino nakauna? Dali lang. Kasakao na dun siya sa babaw. Seven, seven. Okay. Mourinho, Ronaldo, the first one answered. Ay, sino ba? Sandali lang, sandali. Leonor, Mourinho. Okay. Mourinho, Ronaldo, ang first na nakahula sa ating first question. No? At nasundan siya ni Leonor Montessori. Alright? So, let's go to the next question. Okay. Congrats! Yes, the next question is, pila ang ginpangayo ni Jack bago mag-graduation? Wala pa pamangkot. May sabat na. Bakit? Delita doon. Kaya hindi man. Ay, ambot? Hindi man. Pila? I want the correct, the keyword. The keyword. Okay, may nag-answer na. LV Castel Camasa. LV Castel Hazel 15K Olihina. Yes, tama po. Sandali lang. Ronaldo, Mourinho Ronaldo. Yes, 15. But your answer is, doesn't go with the question because 15 what? Okay. So the correct answer should be 15K. 15K LV Castel Camasa. So you answered the second question. Okay, wait for a moment. Ilista natin. Baka makalimutan ko. Okay, sandali lang. Okay, the first one is Ronaldo. The second one is LV Camasa. Okay. All right, number three. 20K mahilom LeBron. It's 15K. 10K, no, it's 15. All right. Okay, so the next question is, balikan natin ang istorya. Baka ako'y magkamali. Okay. Sandali. Hanap tayo. Okay. Ano ang natabo? Ano ang natabo? Sang adlaw sang graduation ni Jack. Ano ang nahibaluan sang ginikana ni Jack sang adlaw sang iya graduation? Ano ang nahibaluan nga balita sang ginikana ni Jack sang adlaw sang iya graduation? Oh, may nag-ano na ba? Hindi makagraduate. Okay. So, may nauna na wala na kaga-schools. Yes, kita ko ang inyong mga comment. Pero, ang nauna diri sa akon nga comment section is Leonor Tanga Montessor hindi makagraduate graduate anak nila. Okay? Hindi makagraduate, graduate anak nila. Leonor
Mon Easter. Okay. So let's go to the fourth question. Wala nagasulat sa sulat. Yes, actually tama yung lahat ng answer nyo, pero may nauna na. Okay, the next question is, okay, ano ang ginhimo ni Jack para lang masuportahan ang iya nga bisyo? Ano ang ginhimo ni Jack para lang masuportahan ang iya nga bisyo? Padyos, o nga, naulihi ka lang ka. Ano ang... Hello, Jenny Jompilia. Yes, hi, classmate. Good evening. Ano ang ginhimo ni Jack para lang masuportahan ang iya nga bisyo? Yes, exactly. Okay, okay. Mayroon na po. Sandali lang. Hello, gawa paraan. Nagbinotig siya sa parents niya. Okay, sandali. Ginbaligya iya dugo. Yes. Ha ha. Okay, gawa paraan palapat na lang. Okay, ginbaligya. Ginbaligya di na yon. Ginbaligya. Sabihin na naman. Wait for a moment. Mylin Rivera Sibugan, ginbaligya niya ang iya nga dugo. Yes, tama po. Mylin Rivera Sibugan. Yes, ginbaligya niya ang iya nga dugo para lang may makaon or may ma-suporta. Hindi nga sa pagkain, kundi sa rugby. Kag ano pa gito? Rugby, kag marijuana, no? Aha, palagpat ni answer. Nagpakuha ng blood. Yes, tama, Delmore, pero ulihin na ang imo nga sabat. But you so. Okay, thank you so much, guys. Alright, that's all for our questions for tonight. And thank you so much for tuning in. Thank you sa pagsama sa aking sa gabing ito, no? And i-announce ko lang po yung sino, kung sino pa yung nagsusulat hanggang ngayon. Yes, actually, mga anim ata sila nag-send ng PM na ongoing po ang kanilang writing, no? Don't forget to promote your own story, no? Kasi, ano, maibabahagi natin sa ating mga listeners ang mga aral na ating matutunan sa ating life, sa ating istorya. At saka, maaari mo pang mapanalunan ang cash prize, no? At saka, of course, sa ating live after ng story, ay mayroon talaga tayong katanungan. So, don't forget to support our page, guys, no? Sana po ay may natutunan kayong aral sa gabi ito at sa istorya na ibinahagi sa atin ni Jack. And don't forget, sa Tuesday na po ay isang Tagalog namang istorya ang ating bibigyan ng buhay dito sa ating page, no? Tagalog po siya from Antique, pero nagtrabaho siya sa Bacolod. Ang istorya niya po, guys, is panoorin niyo or listen po tayo kasi kakaibang istorya ang mayroon siya. Siguro, ano, parang warning na din sa ating lahat, no? Mapababae man or mapalalaki, yes, warning ito sa ating lahat, no? Sana ay suportahan natin. Tagalog na po ang ating next story, no? Next story, Tagalog na po, kaya ang tabay po pa kayo palagi. At sa lahat ng mga Tagalog diyan ay pwede na po kayong sumali sa ating question and answer portion. Yes, God bless you, month, night, night. Okay, sa lahat po, kayong apat, please send na kaagad ng inyong mga Leonor, pakisend doon sa ano sa page para doon isa lang yung i-open ko. Page na Messenger. Pakisend po doon ang ating
number para doon ko na po i-open. No? Isang open lang, isang send and lang. Na after nito, ay magsisend po ako kaagad sa inyo. Maraming salamat po ulit sa inyong pakikinig sa ating istorya sa gabi ito. Sa mulit, mananawagan po ako. Jason Samuel, salamat po Madam GV sa binasa mong story. Yes, Jason, thank you also sa pakikinig mo. Sa mulit, mananawagan po ako sa inyo kung ang istorya ng buhay nyo ay mapagpunan natin ng magandang aral. Please po, huwag na po kayong mag-atubiling, magsulat at ipadala na po sa ating page at nang mapigyan natin ng buhay at mapagpunan ng magandang aral, no? Sa ating mga listeners. Salamat and God bless. Yes, God bless po sa ating lahat at maraming salamat po ulit sa ating pag-tune in sa gabing ito. No? Sana po ay may natutunan tayong aral at may na-bless po sa gabing ito. Maraming salamat po ulit sa inyo and God bless po. Kita-kita po ulit tayo sa Saturday night 7 PM for our Bible quiz. No? Sa lahat ng gustong sumali sa ating Bible quiz, 7 PM po yun ng gabi. See you there, mga kababayan. No? Mga kababayan po. Thank you so much, guys. Good evening and God bless po sa inyong lahat. Bye for now! Sana yung ating end. Ito pa lang.